Si Father Ernie Larida, Board of Director. Father, may gabi. Welcome to Action Radio Bacolod. Ni Action Brian Morden. Hi Brian, mayong gabi sa atong mga tagpalamati sa Action Radio. Salamat gid Fad sa imo sa nga time sa mga gabi. Fad, una sa tanan na pagintindi ko si board iyan nag support no sa union sa ila sinig na pangita nga CBA Fad ano. Yes Brian, kita ya nagasimpatize kita sa union sa ilang kausa nga ihatag ang ilang benepisyo kay ilan na iya pinamatarong kay na permahan na alin pa sang last year ang CBA. So gaupod kita sa ilang nakausa panawagan sang ilang implement ang ilang CBA. However may dutay nga problema tungod kay alin last year ara kita sa pandemic. Okay? So kaya ara kita sa pandemic ang koleksyon nagnubo. So gaayo ang management nga angan-anganon nga matapos ang pandemic kag kung mag-improve ang koleksyon ihatag man na sa ila. Sa dialogue ani nga natabo ang management kag sang cure nga 97% ang collection efficiency nga dapat malabuton. Pero ang niya nag-intervene nga 95 lang. So ginpanubuan pa gid sang niya. So karon hindi pa kalabot sa 95. Gaayo ang management including ang board nga kung pwede pasakaon ang collection efficiency para nga mahatag sa ila ang ila ginapangayo nga napirmahan na sa CBA. Amo na balang ang management hindi kahatag kay hindi kalabot. Kay amo na balang sila naton tungod sa ning pandemya damo na piktukan. May mga nagsilira nga mga businesses, damo wala obra, tapos hindi pa kapangutod tungod kay timaluoy matas tawo kay ara sila sa kahimtangan nga may tagipusoon man ang Sineco mo ti dapat tani kita nga ara sa Sineco may tagipusoon man para sa tawo kaya ang updan tani kagkuan sang kwarta ang mga tawo man mo ang mga member consumers bala kung lang tawo naton gani hindi pa gid man gid magsuffer ang mga empleyado kay ang ilan nga salaries and wages nila dako man kumpara sa iban mo. Okay, pila gid ang palangitan on sang Sineco Fad para ma-providean ini sila pila ka milyon? More or less mga 30 na mo, mga 30 million na mo. Okay, yearly na. Kabalo kita ng Sineco, non-profit man mo, non-profit siya. Tiga salig man na siya sa koleksyon niya mo. Ti ko na koleksyon gani nubo, ti butsilingon, insakto mala na ipambayad sa generation, sa transmission, kag sa mga operasyon niya kay dala na nadira ang mga sweldo nila. Ti amo na nga wala iya savings nga dako ang Sineco. That is why nga ang ayo sang management including sang NEA is i-improve ang collection efficiency into 95%. Okay, wala man din nabutang man namuno sang management kon san-o abi may date kita, may due date kita nga mahatag na ini basta tapuson lang si pandemya. Damo lang na abi Fad. Yes, ang ginapanawagan sa aton nga mga union members is san-o. Hindi kasabat ang management, including ang board, hindi siya kasabat kung san-o. Ang sabat na nga kung san-o, kung ma-improve ang collection efficiency sa 95%, tiya mo na nga kung subong nga bulan nga February, ma-improve sa 95%, ihatag na sa ilang ginapangayo. Mintras nga hindi siya ma-improve, budlayan mahatag ang ginapangayo nila. That is why gaayo nga mag-insindihanay tani ang tanan bala. Pag-intindi ko, ining pagpasar sa ila sining CBA nga ini 2017. So if in case gid man, I don't know kung correct ako Fad, no? Pero pag-intindi ko mo sina, kung matigayo na gid man nga mahatag ni Sineco, ano maisip si Sineco from 2017 or ma-start from the very beginning? Ako pag-intindi na Brian na gina-retroact na. Isipon na siya. Isipon na siya kung saan oo. Okay. So itong 30 million na gin-mention mo kay na Fad yearly ina na sa tanan nga empleyado? 40 no?
More or less na sa kay bala mo may increase man sila sa sweldo nila mo. Aha, ba dako gid man galing kinanglanon sa Sineco no, mamulubog at gid man og 30 million pesos. Correct ko. Aha. So nagpatigayon sila sang vote strike daw nagpabor gito ang mga empleyado tapos ginpadala nila sa dule. If the dule maghatag sang go signal sa ila bifad anong imo panan-aw man sa Sineco kung mag-strike ni sila? Anong mahimo sang board? Well, kung mag-strike din sila, wait na mahimo. Pero, ang aton sinadira ang panawagan sa ila, nga ang Sineco is a public utility. Meaning, kay public utility, kinanglan ta serbisyuhan ang aton mga pumuluyo, ang mga consumer owners. Kaya mo ini sila ang boss mo. Kasi cooperative siya, public utility. Wala tani room for strike. Kaya hindi man gid siya matter of life and death ang demand mo. Kaya tani wala room ang strike. Kaya tani intindihan na ini, kag istoryahan ini. Diyan kita makakita sa mga win-win solution para sa ila. At the same time, hindi maapektuhan ang serbisyo para sa mga pumuluyo. Sigurado gid ma-compromise gid ang Sineco if in case ang ini mga empleyado mag-strike kag kung may ara diferensya ang may anong mahimo do kabudlay fad no? Yeah, do kabudlay sa tuod tungod kay nagtubo sa Komisaryo sang Tawo ngang iya balatan ni nga ang orientation tani diri is for public service. Wala man ginadingot sang management kung ano ang ara para sa ila, sweldo, etc. It so happen nga sa CBA, sa collective bargaining agreement, may increase do tay, may mga benepisyo nga ihatag, pero gaayo ang management nga wala kwarta. So angan non. Do mo na tani bala kasi simple man lang tani mo. So 95% to nga ginapangita karon kag paborable man sa niya. Mga pila lang ka percent subong ang malambot nga makolek sang Sineco permi fund? Mga pila lang? Ang ako, sa record, mga 88 to 92%. Uy, gamay naman ang gali. 88 to 92. Gamay na lang tani. Do pila na lang ka-tiknol gali ni, no? Do amo sila abi. Na ka-tiknol, gamay na lang, pro basin magrasyahan man ta sang kuan, grasyahan man ta, kaluyan man kita, basin matigayon man. Ako malang ga-appeal no on my personal side ga-appeal kita nga hindi pagdayunon kay everybody will be affected, including ang mga tanan kita sila affected man na sila actually. Ining collection nga ginamuno naton fad gina-transparent man ni sa mga empleyado labi na gid sa presidente sang Kiorda, may idea sila. Yes, kay pamangkot man na sila sa finance manager, sa management, ginaplastar man na sa ila kung pila ang koleksyon. Kabalo na sila. Kabalo na sila. Ang board ya ubos kamo fad pabor gid sini, ang board. Ubos no? Ubos pabor sa support sa cure sa ila ginapangita. Ubos kamo buto dire. Kay ginbutangan na sa board resolution mo nga tagaan sila sang ilag na pangayo. I see. But lastly, Fad, ang imo sining paayo abi sa mga empleyado kay tidaw mo gitong plano nila although nga hindi tamas la mapunggan ba pero basi madala pa man sa hangyo naton kag anong imo gusto ipalabot sa konsumidor kay mangin ako pananaw ko kung mag-strike man ining mga empleyado ginis pagkadamo sila may importante pa ng ibanding ilang trabaho kag problema sa Sineco crisis ni sa power sa ato di sa Sineco fund mo go ahead fund. Yes, eventually ma-crisis gid siya kung kung dayon nilang strike, no? That is why sa akon na side kag sa iban bang mga board nagayo tani kita nga hindi na pagdayon na ang strike kay hindi tanan nga mga butang maistoryahan man lang isa mo. So ang bunga sini, ang resulta sini tanan kita masaper. Dason ako masaper kita tanan but silingon naguba ang aton nga husto nga pananawan nga kunara kita dira sa Sineco bilang public utility kag cooperative, our first priority is to serve the people. Sige, kabay pa, hindi ni madulang suga ta. Fad, salamat gid si mga. Kabalo ka pa, di na blang naanad ta blang pag gabi, may mga fluorescent na taiya. Doon na anad ta bang. Oo, sige. Fad, salamat gid si mga time, may gabi mabuhay ka Fad. God bless. Action Brian, salamat gid mabuhay ka matanan. Yes, sir. Action Firing Line. Okay, board